Yodisyo, taka mo. Amo ng titulo sa sulata sa subong nga aga. Gani, mga taga-Cagayan de Oro may adlaw sa inyo. Agtani ka mo naman ang arsa mayo kayong tangan. Kag madamo salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga video. Salong gid, kamo dira. Yodisyo, taka mo. Madam, ako si Berto. Kag party ini sa ex ko nga si Maymay, madam. Guwapa kag sexy si Maymay, madam. Kag wala na ko sang pangitaon pa. Bali nagaobra kami sa SM City, madam. Guwardya ako kag promo girl siya sang shampoo. Dulo diskarte man kag bisan damo ga pangaluyag sa iya napasabat ko gid siya. Bag-o nangin kami, ginprank kaya gid ako nga may epilepsy siya. Kagulpi lang gaabot basta ginanervyos sa. So wala ko man to gin mind. Kay kuyap man lang ina. Kag hindi man gid na big deal sa ako. So amo to, madam. Nagkit-anay kami sa isa ka restaurant sa city. Kag nag-abot gid ang ginakulbaan niya samtang gakaon kami, gulpi lang siya inabot sang kuyapya. Nakita ko gid nga daw hindi gid ya mabuyan sang iya bibig ang karne nga iya ginakagat para tani kanon samtang ginaabot siya sang iya masakit. Pero after 1 minute and 20 seconds, nag-untat man siya sang iya kuyap. Swerte man ko gyapon kay virgin si Maymay, madam. Kag nag-abot gid ang tiyempo nga ginahulat. Ang ihala niya sa ako ng iya balaan nga lungga. Kaya mo to, madam, nagpasugot gid siya, nagpa-resort kami sa villa, madam. Kag nag-shot ko anay red horse. Ginakurog si Maymay, madam. Nga daw ginakulbaan kay first time niya. Ginpakalma ko anay siya. Kag samtang ga-shot ko, ginuba kong pantalon ko, kag brief, kag ginsingyasan siya. Langga, uma ang akon kargada. Doon nang hindi pa siya una-una. Hahay, langga. Basta dalion lang, ha? Kay wala pa ko ni kaagi. Kaya mo to, madam, ginchupanggol ko. Kag nagtulurong gid ang mata ko sa kanamiton. Pero pagkadugay-dugay, nakabatsyag ko sakit. Pero pagkadugay-dugay, nakabatsyag ko sakit. Ya, kag si Maymay daw, nahimunong lang. Ginkuyap siguro si Maymay dahil. Ginpiling ko yung kuyap na si Maymay. So, ulit. Yo, nakadaw na wala pa gani. No, nang hindi. O, di na to. Amo to, madam. Sulit, no? Amo to, madam. Di puta. Ulat, dali lang gid. Amo to, madam. Ginchupanggol ko. Kagatulurong gid mata ko sa kanamiton. Pero pagkadugay-dugay, nakabatsyag ko sakit ya. Kasi Maymay doon na ibulong na. Agay, Maymay. Masakit. Ginaano mo na. Yung di puta, inabot siya. Ganyan ang kuyap yun. Puntang gutom ko. Ginadisog ko ang ulo ya. Hindi mahukas. Kagadugang pag sakit. Yung di puta, wala kang mahimo. 20 segundos pa lang pero gaalok ng dugo sang turi ko kag sa bibig ya, wala na ko choice. Hinampak ko siya sa kugo ang butili karedores. Kinakapitan ko, nagnganga siya sa kasakit kag nakabuhi ang akong buto. Hindi puga. 14 katahi ang naagom niya sa pilas sang iya ulo. Kag 7 katahi sa akon tarugo. Mayo lang nabalik pa bisan gawilwig na. Wala naman kami nagkasuhay, madam. Pero ginbulagan ko gid siya ya. Kay nakulbaan gid ko mautod ang akon tarugo kag mabuka ang iya nga ulo. Paano mo lang to? Amo lang to ang istorya ni Berto. Gani, mga yodesyo, tagig ka mo.